For today's video mga katonyo no, ari no ang aton nga bilin nga isda kagabi nga karahong sinuba no. Aton nga gin kuan siya ginpagwa naton siya kay aton nga tagpangon. So before that, nagpabukal kita na isang mainit nga tubig, tapos nagsubak kita sang kamatis kag bombay kag ahos no. Ay manamit ni kusog bahon mo kag i-miskla sa aton nga mga ingredients no. So simple lang pero manamit ni siya. May pang probinsya or pang umagid siya nga luto no. So ari na siya ang aton nga bombay kag ahos kag luya or kamatis no. Ginpanitan naton siya kag ginhugasan no. Ay aton siya nga dunuton kag ibutang sa aton nga isda karon nga nagpang. So ara na siya no. Adunot naton siya ang iyang mga panakot no bombay, ahos kag luya. Aton nga ibutang sa kuan sa aton nga isda nga ginpabukalan no. O atin siya timplahanan naton siya sang iya nga mga asin kag bitsin nga gamay no. So ari no, sampat gini kay ang katumbal naton gin paaring inga naton siya sa baga no. Kay aton siya nga dunuton kag i-mix di sa aton nga gin lagpang isda no para manamit ang aton mahigop kag makahang-kahang bala. Ay namit gini sa maramig nga tiyempo mo. So ano pa, dili na mamahaw na ta no. Ari na ang aton nga linagpa nga karahong isda no. So mahigop ta na isang sabaw no. Testingan ta siya. Te kanamit gid sang iya nga sabaw sampat gid sa maramig nga tiyempo no. Dili na mamahaw na kita.